sa pagkinot sang tubig sang pumuluyo subong nga tigilinit ilang nga ginpakigbahin. Plano nga pagdeklarar sang state of calamity sa Iloilo City bango sa krisis sa tubig, kinakabalakan pa bango sa epekto sa ekonomiya. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Si Tatay Fernando nga may gamay nga karinderya, pila kalabador sang tubig ang ginagamit, bangod badamo sang hulugasan. Tungod kay ginakulang sang tubig nga ginagamit, wala sa nigilayon ginaula kang ginagamit pa sa pagpasya kon paglimpyo sang ila CR. Sa gamay nga pamaagi suno kay Tatay Fernando, makabulig sa pagtipig sang tubig. Kung di ka magtipid, ginakulang gid ang subong ang tubig mo. Ginakuha na mo kung kisa ginagamit na mo. Why na choice mo? Nakuha na mo na kaginaplas sa CR. Ini ang pila lang sa mga diskarte sa mga pumuluyo sa Barangay Mulye Luni sa siyudad sang Iloilo sa nagapadayon nga krisis sa supply sang tubig. Sa ginpagwa nga information, education kag communication materials sang Iloilo City Environment and Natural Resources Office, ang gilayon nga paghugas ng pinggan tapos magkaon ang makabulig kinot sang tubig. Inibangod mas madali pakuwaon ang mga food waste sa pinggan nga makakinot sang 500 to 1,000 liters ang tubig kada bulan. Ginaabiso man nga kung magluto sang frozen food, temprano ini nga pagwaon sa refrigerator, agud hindi na magamit sang tubig sa pagtunaw sang ice. Suno sa Iloilo Centro, apisa nga nalabot na ang 15% nga populasyon nga apektado sang kakulang sa supply sang tubig. Nagapangalang-alang pa ang Iloilo City RMC nga ipaidalom sa state of calamity ang syudad bangod sa problema sa tubig. Tungod nga sang nag-declare kita state of calamity with pertussis nga case, daw medyo hindi nami ang sa tourist no nya naton nga naapektuhan kuno ang mga hotels kay since nag-cancel sang reservations. Magakonvene pa sa mga semana ang CDRMC sa pag-re-evaluate sang estado sang supply sang tubig sa syudad. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.